Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine, Start Time las 9:39. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaaluan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Standby sa Aksyon at Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Stop until the last drug lord, the last financier, and the last pusher have surrendered or put behind bars. Or below the ground, if they so wish. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio! Aksyon! Night Patrol! Salawat mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman tagpanamati, region-wide, mga palangga kita sa labilin isa ka oras, 18 minutos. Karon nga Lunes, balik trabaho, balik eskwela, petsa 9. Lunes na mga edisyon sa inyong sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabungilog ang bilog naman nga puwersa sa atong sining nga news team, atong sining nga mga correspondent. Sa liwat na Manila, sining nga pagdurong sampi na kaulihi, labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry, aton sining Kapulisan Central, Southern, kag Northern Negros.
Ang ato sa nga patrol 3 naman na patrol liwat naman nga magalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan, ato naman liwat nga himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kakabihon. Ano naman nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz ka mga responder. Back to back sa aton nga piloto Action Nani Kirao. Ang ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita, update sa national, balita sa international. Monitoring Center sa Action Radio Bacolod, builog nato na puwersa ni Action ang Defensor. Of course, opdan ba kita sa aton sining nga mga technical partner. Diri sa Studio A, Master Control sa technical side, builog nato na puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup diri sa atong nga IT expert Sir El Ray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Syudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan, inyo sinalagat ang Kurman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ko sa nabilin isa ka oras, 16 minutos nga pagpangalagat inyo palatuntunan. My God, I hate trucks. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Una nga ba sa ato sa nga pagpangalagat, ginadulong sa inyo sa kalawan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal food supplement. Nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalansi sang sistema sa aton lawas. Ang sekreto sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ba lang sobra nga dapat buhinan nga kabangdanan sa balatian? Sobra nga kalamay, sobra nga kolesterol, sobra nga uric acid, sobra nga asin, sobra nga tambok, sobra nga creatinine, constipation, kag iban pa. More information ikayong lawas dulot sang herbal akong Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call. Cellphone number 0910-126-4595. Pangitaon nyo lang si Doc Crespin Hico. Magtumar sang Evergreen Herbal Capsule, adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikaayong lawas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Ini mga bahin sa atong sining pagpangalagad, ginadulong man sa ilyo sa kaalwan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Nakahibalubla ka mo ng Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, maayo ini sa may mga allergies. At the same time, maka-improve ini sa aton mental knowledge. Amo ini ang sekreto sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ginapalikaw kita nga makaangko sa tawag nga Alzheimer's, Parkinson's, kag iban pa nga balatian sa central nervous system. Epektibo ang mangosteen nga antioxidant foods. Maayo man ini makatapna sang mental deterioration nga ginatawag. Amo ini ang sekreto kag benepisyo nga makuha nyo sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. That's why sa iyo sini nga papangalaklon, padulong sa grocery store, hindi magkalipat, listaha para hindi ikaw malipat. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Ini mga porsyon sa ato sa pagpangalagad, ginadulong man sa inyo sa kalawasang Santon Plus Herbal Oil. Sakit sa tiyan, sakit sa kalawasan, sakit puson mo, gamita Santon Plus Herbal Oil. Mga katol-katol, skin allergies, skin diseases, mag Santon Plus Herbal Oil na. Sa mga butika, mabakal
Santon Plus Herbal Oil. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Action! Night Patrol! Action Radio Philippines Standard Time, alas 9:49 na. 11 palitos pa ang nabilin antes kita magaungot sa takna nga alas 10. May gabi dila kay Boss Kenneth Ngo. Ba una-una gid si Boss Kenneth Ngo ho. Gapa urok-urok gid. Si Boss Kenneth Ngo. Suki na ni sa Action Night Patrol program. Sa kay Police Major Pobleo Doktora Plotenya. Ang mapisa naton nga City Fire Marshal sang Bacolod City. Wow, nagapaurok-urok gid. Bilog ang pamilya ni Major Boboy Plotenya. Ang mapisan nga Fire Chief sa Bacolod. As always, nagapaurok-urok gid sa Action Night Patrol program. Si Nonoy Samson, ang bata ni Manang Dolor Magbanwa Samson, gapamati gid sa aton ho. Galantaw sa aton sining live streaming. Alin kay Dora Magbanwa Samson. Dors, musta kada? Ox Kalanda, Ox Kalanda. Kalantaw ko nos nunoy wa. Noy. Ayos Kalanda. Okay Kalanda. No problemo. Sa sinikabayan sa aton malakat i-check tang aton sininga Patrol 3 na bara Patrol. Aton nga kamustahon ang sitwasyon sa Metro Bacolod. Sa Lunes naton sininga pagpangalagad. Manayan-ayang lakat sang panahon ha. Kurti ang pag-igpat-igpat sang kabituunan sa kalangitan. Dugangan pa sang daw nagasanag man nga butlak sang bulan. Wow! Nagahatag sang kanami sang aton nga palibot-libot. Kabay pa nga wala na lang sa mga aksidente, bla ka mga aksidente nga magkanabo sa Bacolod, even sa bilog nga probinsya. Kalikati ko sa tingin malikawan eh. Mga aksidente kung isa, kung lang tawon ta, beyond control na sa pulis naton. Ang permigin na remind, beyond ka control sa pulis naton, provided, kung may mga aksidente, action agad, solusyon agad. Ang mga naton, ginapangayo, permis ka pulisan ta, yung mga kaso sa mga kinawatay, pinatsanay, beyond ka control sa pulis na, hindi gusto nila. Kung mga hindi beyond control nyo, ang best solution, action agad, solusyon agad. Muna ang pinaka-importante da. Ayos. Check na si Action John Diaz. Unang report sa atong sininga Patrol 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol Field Reports! Yari si Action John Diaz sa Patrol 3 na para Patrol John. May gabi, please come in. Ayun nga mga sunod sa tutaran nga mga kaakson ako to live. Na live ka nung kita dali report lang ere naman sang dalan magsaysay araneta. No, mga gabi sa tutaran nga mga kaakson. Sinasiling na aksyon na rin kami sa tantanyempo sa palibot sa sulad sa Bacolod. Karon nga gabi at ang nga sitwasyon no, even area kita sang magsaysay Laksondre. Hindi ginamot sila kanamo. Wala na ganabalay ko na mo sila na nga mga inoras. Pero amo subong ang isa ka sentro sa atraksyon sa sulad sang Bacolod Action Reka. Ato ba lang nadagdag to mga kahasang salakyan to sang cargo truck Action Reka. Ano to man, container van to? Cargo truck siya. Hindi no, pero ang nawigit to, kahaya to kung container van nga kargaya.
Amo sa container van, actually, Rek. Amo ganina kay magsinig kaya kahati kahag na sa salakyan mong magsinig ka container van amo nang karga sang truck. Yes, actually, Rek. Ang container. Paano nga nahulog ka nagtindog ito man? Ano to man nagsangat? Ang natabo sa direct amo isini, no? Ining cargo truck mismo, gikan ni sa ilaman nga bodega, diri malapit sa may Dragon Lodge, no? Okay. And then after sinaksurek, ini sa tabi mga kadto na bala sa may reclamation area. Oo. Kay dulong yung cargo van nga ini. Ang container van na nga wala unod. Ang container van rado nga wala unod. Okay. Kay kung wala na unod, mas posible na kulbo wala nga nagtaas compared mo kung kung bugat kay ti man na og ginay siya mong ang iya drabi nga salakyan mismo ang lawas siya. Okay. After few minutes sa paglapay dere, ang babaw ni isang siling cargo container van nasangit sa kuno sa may kable sang kuryente, di ba? Okay. Di nga Okay. kuryente di nga kable ka kuryente na. Ano may pakita naman sa aton nga Facebook Live dra. May kuryente na timong nga linya sa Redex. Ano na nga lugar diyan? Ang ginasiling mo na nga may kuryente nga linya. Magsaysay Lacson git. Magsaysay Lacson. Magsaysay Lacson ang pinaka point niya na di nga lugar exact. Sa BCPO actually, Rex. Sa headquarters? Oo, sa headquarters. Ato ba nga sa headquarters? Yes, ato ba ang isang headquarters? Sa may Petro na yon. Yes, pero sa may Petro, no? So mo nang pinaka landmark ya nga mapos Yes. nimo i-picture out. Yes, sir. Sa Malapit- ano na, sa tupad gid sa Petron. Malapit sa BCPO sa tupad gid sang Petron. Petron. Oo. Abok sang teleperformance kung matada sa tumakagson. Okay. Tubangan sang 7-Eleven. Ang Okay. mga lugar gid mismo, no? Okay. Alin ni siya dito sa direksyon from Takuling area, padulong ni sa Singkang, botsingon from east going to west. Oo. Naglabay bisa kay ti makadto sa reclamation kung gabi ko no nagakulong kawat-kawat diri sila nga maglabay. Kay ti mga dagko nga masalakyan di maganda allow diri nga maglabay mong sa may Okay. area sa magsaysay Lacson. And then after paglabay diri actually nasangit ning babaw bala sa nga container van. Okay. Pagsangit ya kumula ni gili na lock ang pangunahan black. Ang una gid. Ang sa may unahan niya gitang sa Kay most likely, sa mo. ginalak na mo na. Ginalak na sa pa hindi kagios bla. Okay. Ang container van. Oho. Wala ko no nalak. Kay wala nalak, buti ko Oo. pwede malasalsa. Okay. Bangod siguro bala sa kabas ko gon sang lakat o sang movement abis sa lakyan. Okay. Nag-alsa ang babaw sa ang una, ang uluhan. Bangod nga naigo ang Nasangit sa kable sa kuryente. nasabit sa linya ka kuryente. But Oo, silingon dyan, ang linya sa kuryente, purtik bakod eh. Bakod gidak sa redek. Okay, kung hindi na bakod ang linya sa kuryente, mo nakadako, kakabugat siya, hindi na siya kapatindog, kakapahulog ha. Una guro mambal mga bakod kay hindi lang sa isa ka kable. Oo. Kung isipon na bote guro mga 30 kable di guro. 30 gikakable na. Kita mo damo na di kable ka kurente. Hindi na nagli isagli. Hindi na isa ka kable Kaya ya. pero dyan nagkalabog to ratanan ang 30 Wa na ay na wugto ang kable sa redek. Why gisagli ka pagiho, gali sang kable nga 30 kabilang ng siling mo. Wa ay kaya makuhay una best wala man nunod gyud ang container van. Oo. Mag-an ko ng container van mo. Plus nga te, wala pa malakadaan mo. O ay pa malak. Pag wala lakas sa redek na Oo. katong unahan. Okay. Pag alsat, Oo. ang bulit lang di may lock, doon nagsaka sa babaw nagpatindog ka na Gani, dagdag. gwapo man ang pagdagdag eh, kay tindog yapo no? Oo. Eh most likely kung na muna kataas siya kakalaba dyan, ang tindisisyon na kung magtindog iban siya, madagdag sa Matumba. sasakyan, mahigda na siya. Oo, tingnan Inayaw tindog to, ito, Surek. inayaw to ginungod nga gipatindog sa tungao. O nga, mo gani kagwa nga meme over social media nga nagbailin ko nung ano Dumont Tower. Nagsaylo ang Alandumon Tower. Oo, nagsaylo kay Don Tamara. Gusto ko sa may gatos lang. Bailin dito tanay sa may magsaysay dito tanay. Grabe no? Bilibang ko sa pagtindog. Ikaw wag siya maghigda yan, nagtindog siya yan no? Oo, gani kay imbes gani Surek nga masumuan or makiungkulbahan na doon itong driver kay na. Oo. Nakangirit man si Manong driver mo kita. Ba? Kasi lang siguro nga bilib ko sa dala ko Na bilib ko sa container van ko, wag dyan natumba, tindog sige po no? Gani, Ang abi mo dyan ang delikado na kung natumba siya nga may nagasunod sa salakyan. yes. Amo nga delikado. Amo ginang delikado Surek, no? Yes, oo. Or kung even, kung pagtumbay, nadagdag sa, Oo. kang nagbalik to sa salakyan, ang matabok Okay. sa salakyan, maalsa tong uluhan ka sa salakyan pagsurek. Oo. Medyo matuwas, bla? Nan. Disgrasya, pagit, Amo no? nga delikado dyan. Mahal lang kay tiway ni siya natumba,
naga-standing tall and firm sa Pulok Direk. Okay. Na kagina pa ni din siya, Japon na halin, no? Oo. Iyan ka mo rita lines, wala mo. Okay. Kadulungan na to tanay sa reclamation area kina ula na dong iyang kargada nga Yakult. Yakult din kargaya mong Yakult ba nang ilimno na bla? Yakult ilim. No, pero wala na karga. Why na ni karga kina Naka-unload na nagali. Oo, na pagdagdag na din ang kargada diri sa may gali kay kung may Yakult mo na sa uno, hindi mo na malaptang Yakult ka dalan katindo kang iyang posisyon eh. kung may Yakult sa Surek, hindi na siya mag-alsa, hindi na siya magdagdag kay bugat sa kadanang unod yung mo. Amo nang bali manong kay na dito Bonifacio na kung may karga pag ina, may tendency nga hindi na siya mag-amon na siya nga posisyon nga magtindog. Yes, Surek. Pag hindi man siya mahulog alin siya, ginakargahan siya na. Oo, kay bugat sa kadaan. Okay. And ang isang information kay na is very man sa kuno naglabay gani pag mga sa butika. Oo. Dabakot ka nung wala na sangit tao. Nga paglabay permiro wala sangit pagbalik yung mga nagsangit. Kaya tinag-alsa gan Surek ang guma bala nagtaas. Nagano? Hindi bugat. Nagano dyan? Kay kung bugat ka ba, malupog-lupog gamay, ma-smooth gamay. Daw ma-smooth sa gamay. Kung may karga siya. Kung may karga. Kung wala sa karga, may tendency nga ang inang wala na karga nga container van, may tendency nga mag-alsa na siya. Mag-alsa sa gamay. Tibalaan niya naging nga muna da. Kapila siya kung mag-agit ako ng kabeses, hindi lang isa na kabeses. Permit sa kunok Surek. Kada, imposible man kada balik may karga siya. Amo na yung basi bilang simpuan sa buong Natimingan guro Natimingan matyagan ko All timingan guro bilang ba siguro naglululoy-loy di lang iban pag yung kables ng kuryente niyo. Posible. I-check man ni guro sino tagiyan ba mga cable, may mga di guro mga tagiyan. Bilib ko ba bakod ang kuryente ha? Waisang may nabugto diyan. Why di may nabugto do? May isa why? Why ni isa why di may diyo loy-loy diyo ay gitiya. Why brown out eh? Why dikto lang ban out sa may sumag. Sumag ko yakina lang guro ting sa sumag guro. I don't know kung dead pag nga sa sumag ang o kung na blackout. Dari away di apektado di ano. Ari naman din niya kasi neko naka-standby. Okay. In case basi black ron may mga trouble, mapatay nila din ang linya ng kuryente para hindi na delikado pag Surek, no? Di na ang driver kang salakyan ng kargahan siya na? I think ato subong gidulong ito gurong yung cargo truck o Surek. Ang iyang kahang yung dalaya? Oo, ang kaya. Ang kaya. Ang lawas, dalaya. Ang lawas, dalaya, pero ang kaha, bilin. Bilin. Anong si posisyon siya na? Paano na makuha na? Ari na, no? Subong, tunan rin lagi na studyoan nila kung paano nila mapaigda ang cargo. May nakadto na din ito tadano, blangat ako. Balo ka dyan, magpaigda kas na. Yung kailangan amat-amato mo na. Kakinanglan magpaigda ka niyo may galabay din. Correct. Actually, pwede mo na siya matiklod sang kuan mo sang pwede bila magakwat siya. Pwede na matiklod. Galing ang patiklod sinabi mo na. Ang lagabos na protect tunog. Kagang duta gitu. Okay kabudlay ni kung tiklod mo di. Okay may mga gaulbo bala. Nga malubong gila din sementong iya dari nga mga hook ni guro ni. Posible kasi kuan na steel na mo. Gani, may isa din ka motor. Nga doon lang siya, dari isa nagparking, subangan, blas ang tindog. Guwapo sa mga tindog, ita, dulong gid no? Tunga gid no? Oo, tunga gid. Do ginungod lang ginakwat bla sa ilo da? Kag mayo man ang nadagdagan niya kay, ng patag bala. Kay kung subo-subo sa lubak-lubak na damong, kagaloob pa. May nag-PM sa akon si Cabrillos MCO, niya Action Eric, ara gid ko sa likod sina, mayo gani kay wala natumba, God is good all the time. Yes. Kita mo na. All the time, God ara, is good, sa likod, gili ka siguro kasanol, pag tumbas, nagro na tindog. May mga sutil na mga... Kung pagkahulog siya nga nagatindog, turba, gulpi, ba't iba, siga kung na pusa ni Toto Cabrillos MC, kaya ragisa sa likod, kuno mo. Gani, man. Matabuan bala sa nadagdag, natumba, nagatindog? Oo. Puerti, no? Puerti. Mga sutil na nga mga kakso sa Facebook Live ko din comment si Osmo Dios Oxenia ang balialan dumon container alam dumon pwede mo na dyan? Pwede mo subong ma-live latest? Tamo na nasa? Amo na nisa. Okay, sige. Okay, balikan ta si Action Jan Diaz, Action Nelmar. Subong makita nyo ang pinaka-latest nga live video ni Action Jan. Subong may ara na I think boom truck ina eh. Nung sa tupad sina, boom truck. So,
posible basi kung ipa-alsa na pababaw, no? Balik guro na sa salakyan dyan. Yes, actually, Rex. Kini nga matanion, ay na yung tadano, wala na hindi rin dog, may ano ni Black Shark, dog ina-move nila. Okay. Dog ina-gios sila dere. Aha. And then, sila may antang sa kilid mismo sang siniman nga container van, no? Okay. Posible dere, if hindi nila nga balik, hindi nila, wala din yung truck mo. Okay. But siguro posible nila, it's either sakay nila, sila dere nga karga, Oo. o sila nga truck mo mismo dala subong, or down nila kung di rin makuha top karon sa tungang gabi. Okay. Basta karon may mga aras-aras karon kag dire-diretso lang disgrasya nila po. Oo. So, dapat na kakaski rin nila mamata-mata na may ginabutang sila nga daw higot, no? Okay. Higot yun ka din. Hindi sakot balanon. Okay. No, pero may alsa diri subong ang tadaan, no? Amo siguro ang maga-compress kung maga-hold bala sining mismong container van. Okay. Then, para mamata-mata rin nila. Wala, kabalo ko nun ning pinagkastrategiya, ginila kong plano, nila action direct. Okay. Para mapatindog, ginila ko mapahigda ini mismo man nga container van, no? Importante, kung mabulig-buligan nila para bala mapataas, diri kag hindi masangit di sa kuryente karon in case nga dumating matabo, kagamit diri kung makontrola na nilang salakyan. Kung tempo na gid nga ipatumbahon nila gid man bala or kung karon nga mga movement ng imo nila mas maayo kung ma-traffic may traffic hindi nga assign karon para hindi lang maulamid rin nga nga mga salakyan ang impact sa perte karon mo nga dinaguob lang ni karon ang agi at reaction direct. Okay. Okay, taklason nila sa babaw. Agal ka delikado ni kung taklason mo guro ba sibla kung butan nila ladder blawdo agdan. Okay. Yun patapikan nila agdan. Nalibla ka pagsaka mo sa agdan kag matumba ning ang container truck ni container van sa dyan karon. May suggestion nila sa aton di action dyan, amigo taman ni Mr. and Mrs. Pablito Benedicto. Thank you so much. Dapat na boom truck kag forklift ang kinalanon sila. Boom truck. Boom truck amo na isa, amo na sa. Ang kinalanon sila forklift. Okay, forklift. Okay, amo na sang maalsa mo. Ang forklift. Oo. Kag ikarga naman liwat sa bakante nga kwan. O kadelikado. Nga truck ko. Kadelikado kay kataklas sila sa may container van. Hindi ba na delikado dyan? Hindi ba na matumba kung magtaklas sa kakarasa sa babaw? Ang nilagay ng plano, sinahigta nila. Oo, higta nila ini. Oo. Pero mas mayo tali kung drive la ang area, Adriana, sa may Magsaysay Avenue pa doon Takuling. Oo. Basta ba temporaryo, nilang, hindi rin pa masyada sa taginakayo, Dre. Kaya mga gagmay nga mga salakyan, mga auto, no? May mga motor di kalabay. Even or pwede na lang sa may Lacson sila palabyon dahil temporarily or may mga diversion sila basta along within na malapit sa perimeter diri sa salakyan. Hindi anay pagpalapit ka mo kakita diri magka-observe karon. Okay. Gabi sa babaw sining cargo to a container van may isa to kalaki nga naka-blue, no? May higot sa ginakapitana. Amo nang ginabutang ito karon sa babaw dito kag ginahigot para mo na digorong una nila nga ang higot nila sila actually kabli. I don't know kung dako gining Kabli ng igot nila da. Kable. Hindi mo na pwede kalat. Okay. Hindi na pwede kalat. Kaya kung masi kalat, mabugto mo na. Kung ta. Kabalo ko sa plano. Sahon gid Manila. Kasi narek Oo, asaw nila na. Kag ano ang pag-alsa, sinarikta sa ilalikod na. Posible, no? Rektas likod. Okay. Tapos ang paalsa patindog man Japon. Kaya tingin do patindog. May mga salakyan pa ng galabay. Dapat hindi dapat lagbayon ng salakyan na daw. Amo na ganigin actually kang barko. Tanikin close. Anay nila temporaring Magsaysay Avenue. Padulong sa Takuling. Bisan din na lang Lacson ang allowed nga maglabay. Bisan mismo nagalikod. Dapat kanto. Balatos Takuling. Hindi dapat naglagyon. Anay da. Amo na ganigin actually direct. Oo, distansya. Salakyan nga dito ga pakadto pahalin sa may Takuling road. Ang pulis sa traffic na puro sa kabalos ang tendency. Sa base matumba na karon no? Gani, malagani. Advice mo sa pulis daw mo na pulis sa sir base kung pwede mo daw mapaigad-igad mga nagalabay daw. Kita may mga matrasik, may mga motor pa nagalalabay oh. May mga series, gani nagalabay, may mga auto, ang bako na kinakina, may mga pick-up, So dapat ni ang bako temporarily kung pwede nila mag-hospital man niguro ka o avoid accident na ni. to avoid accident action na dyan. Gani man, amo na tong inalikawan reaction direct. Kaya magpataka rin kung hindi na tumabalaan, nalim mabugtong igot na itong payo. Kung ano nila matabo diri, samtang grabay laban, doon ay nandun sila yo.
Okay pa ni subong ro ba dito dugay blanco na non rekon mga idosios dapat diri pag nag-start na diri nila nga ginabutong na katadano unta to na nila accelerate no ang pagpalabay anay temporarily along sa may magsaysay Lacson going Taguling road ang route accelerate. Okay. So pa man ang pinakaw din nato nga sitwasyon sa Oh, may mga series pag alalabay, oh. Kadelikado dyan, oh. gani Ano na, gahigot na sila. Kung dapat ko mag-alsa na karon, mas may malabay nga salakyan na da. Oo. Hindi ba? Gaygot na din sila. Tiga ni pro, kung di gahigot sa subong, okay pa na. Okay pa kay katindog, gagatindog pa na mong. Pero once karon nga mag-angat na karon kag alsa nila pababaw na karon, dapat was may salakyan nga maglabay da. Yes. Oh, No? pala ko bi advice sa ng pulis nga traffic tunga na blang makita sa ride da Yan ka Bacolod City Mobile Force Company. Advice na sa base sa bla kabalo kati yay okay lang mag-traffic sa mo pro ang kwan bla ang magakwat na bla karon bla sang kwan sila kada laway sa may malabayan na temporaryo. Oh, yes, accelerate no. Oh, advice siya din na, di gabi. Oh, advice na dugay siya. Oo. Makapatunga makapay ka din sa karon mapaypayan sa naton. Siling ka ni Ota Cirque o Uznola. Sinya battery na sang UFO nahulog. Oh. Siling niya New Tower. New Tower, gani. Oh. Ano pa gini nga mga ginapang ano din pa kung ng project. Ginamat-amat na nila kwanda. Matamat na din nila, no? Para mapaigda din nila kag makakasa nila sa recount container van karon naman nga gabi. So para mo na pinakaw din nato yung institusyon sa may magsaysay Lacson sila gabi magkagson tapos naton diri ginabantayan. Ano din mga movement diri ginapatigayo naman nila samtang ginatingwaan nga mapaigda ni kung nakakasa container van. Dapat na ni Johnny divert na natin temporary ang quarantine traffic para safe blada. Nag-live pa kayo nagdamo-damo sa lakyan, no? Nag-traffic na gino. Di dapat karon ni kami accelerate dapat kung nagalabay na hindi nila para malabay doon man dapat nila ipatuman diri nga temporarily hindi ma-divert nila mismo diri ang mga salakyan. Hindi na kuan na ma-supervise na isang dugang nga kuano pulis sa tunga dalan daw. Gani man kung nangyari siguro mo kung may mga available pa diri. Ano ba prapiti na biyang taga mobile force na biyo? Oo. Ang debe patrol cars gili din na. Meron dali. Magkutabla ng isabli mo sir suggestion nga sir ba si kung kay subong ginamat-amat na kwat ba si waya ni sa may mag-agi sa lugar na daw? Yes, right. Oo, kuha na bida. Kayo okay mo na mag-supervise sa traffic pero sa subong nga sitwasyon kay ginahigtan na ginamat-amat na na. Waya sa may maglabayan na ida. Oo. Sige, sigara na, may nag-control sa piyak accelerate. May nagpapundo na? May nagpapundo na diri sa may piyak. Siya may Lacson, alin sa Lacson nga sa lakyan. Papundo may naglabay gyapon no nga ano na? Fortuner? I think sa aton nga FB live medyo. Sir, okay, pundo nila. Diri na lang pa dito. Hindi na pag-ikuan na nila kayo kadelikado nga daan Gani. Ang series naglabay pag ido. Ano naman ang pinaka-ulit natin nga sitwasyon karong gabi along magsaysay Lacson mga Lacson. Wait lang ginapangayon kasi matumba na mag-timing maglabay sa lakyan no. Sige gyapon ang labay sa lakyan no. Anyway, amat-amat na nila posible. Amat-amat ay nila ginakuan pero may nagalalabay pa tricycle ang motoro ga kuan pa Hindi na makutabi na diyan ang kuan diyan ang upos ng pulis na traffic ta kung pwede nila na mapasta pa. Actually nag-deploy na sila tanan no while sa likod nato may nagatiner. Ang isa ka traffic ato natulong sa may Lacson Street na Badampi. Amo na naga-control dila sa masalakyan nga hindi ta na magliko. Ang diri na lang nila ginamatamat nga mapatapos accelerate nga ang diri bala sa may okay na di magagi sa kuan sa extension sa may likod BCP okay na pero magliko kada pa kadto takuling ka delikado gaya diyan. Amo na lang ang ginamatamat nila nga posible ang diri sa atong ginalinan sa may alin sa may BCPO pag going accelerate sa may Takuling road. Amo na lang yang wala pa nila gid na pauntat ang pagpalabay no karon naman nga gabi. Sa lila pang tatlo na kung matumba na. Okay delikado nga daano. Gani. Sige gyapon niya palabay kasi diri na lang ang sa piyak na lang ang diri sa BCPO na lang wala. Ara kalabay pang series pa kadto Takuling Dari actually wala pa ganing dahil from BCPong area wala pa nila na pauntat no I don't know kung nasa na po to pero alin sa mga salakyan from north kagang south wala nila ginapanugutan nga makaliko padulong dito sa Takuling road no
Anyway, pero hindi pa may galabay pa nga series pagkatutukuling o ara naman o auto naman. may harap pagit Japon, may harap pagit. Kaya wala pa nila kontrol dito kung saan nila punta to, no? Ang sang pulis diri nga nag-aresto nga. Posible ko lato man din sila sang Q ko kinanglan nagid nga palino nagsurek, no? Ang order punta to ang pagpalabay sa mga salakyan diri. Sir diri palabay pa Japon ang sa diri ka Paris. I don't know kung ano ni ang impact ni karon. Oo, delikado, no? Ang pag-supervise. Hello, sir, Japon, sir. Okay. Okay. Ano ko, no? Dugay-dugay daw kung mapasaka na. Okay. Tiyan mo na kung mapasaka, laga na mapasaka, na wala na siya maglabayan na ita. Kaya nalipumisik, kagway, tapos kaya mabugto ang kablis na kapumisik, kag matumba, manala kung siya may matumbahan. Ano rin na, no, amat-amat na dere. Nga ginapasaka, actually, may kibutang daloma. Ano yung mag-aksyon mo ng pinagkaulit rin sa sitwasyon sa may magsa-seleksyon karon gina mga gabi. Bantay pinagkamagsabalik ng tipon sa patrol. Doon sa gapon sa Action Night Patrol. Rekta sa bato. Ito di ba sa Bacolod Action John Diaz. Una sa bato na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Night Patrol. Salamat dyan, muna Bras Permeo, may kung makakwat na nagani karon na da, wais kilala, wais may maglabay na da. Kaya wait naman ginapangayo, pura palayo lang. Nali pumisik na da ang ginabuta nga kable sa higot nga serbi higot. Amo nang shadow ka delikado, ha? Nga pumisik kag matumba na gid sa balaya rikta, hindi siya magang pagtumba yan, hindi balaya nga tindog, hapa na bala. Nagbasi may mahapaan bala, sus pura palayo lang. So, sige, kanta mo talaga ko, harap ito sa aksyon dyan, ha? Nagapulo panilag sa sitwasyon karon kag dalagan sang sinang pagpatindog sang container van dara nga aragi sa tungadalan at tubangan sa Petron dara sa may Lacson in front lang tubangan sang 7-Eleven da. Sige. Subong nagapadayon ang press conference ni Presidente Duterte sa Malacanang. Kag may ara na siyang anunsyo nga sa mabot nga Martes. Buwas gruni, no? Sa Metro Manila lang niya, sugod sa Martes. Buwas hasta sa Marso 14, way klase anay, no, ang Metro Manila. Metro Manila lang niya, tungod sa COVID-19. Kag ang pinaka-latest nga report sa DOH halin sa 19 kakaso sa COVID-19. Pila alin sa ang ining COVID-19 do nagsaka na no. Pila 24 na subong halin sa pulo. 11 nag 24 na subong ang biktima sang COVID-19 sa bilog nga Pilipinas na. So may mga ara karon paginunanon sa presidente upod sa mga taga DOH para nga makuan ini mayo, no, tigayon ang ini nga mga information nga dapat ipalabot gid sang presidente sa concern, no? Iti shadow ini ka kuan shadow ini ka vital ang mga information nga ipalayag sa atong sini nga presidente sa nagapadayon subong press conference, no? Balikan natin ko dugaya, no? Ang observation report na aksyon na John Diaz ginadulong sa inyo sa kaluan sang Life Extension Clinic. Gusto niyang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa ilitikalidad nga mga medical doctors katuig lang pamasyari dalang Lacson GE Esteban Building aral din ang opisina sa Life Extension Clinic. Adara man mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatiay nga dala, damo sa balatiay nga payo, amo ini ang vitamin D3.
So, vitamin D3 amo sa produkto sang life extension. Mabakal ninyo ini sa bisan diin nga butika sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kabilang nga branch sang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sang vitamin D3 sa life extension. Pwede ka mo ka-text, ka-call, cellphone number 0920-5056-501. Basta libre ka medical check-up lunes hasta biyernes. Upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtui, mamasari, Dalalakson, GA Esterbal Building, arada ng opisina, sang Life Extension Clinic. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa sinigaman, sa talaga check na ang mga report na gikan sa ato sining mga correspondent. Unang report live gikan sa Northern Negros. Ang ato sining kati sa PNP Connection. Standby sa report ni Aksyon Tama sa area sang Sagay kag Escalante. Unang ato sining kati sa PNP Correction. Standby Action Percival. Standby Action Nonoy de la Cruz. Unang si Action Roger Gotib. Natipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sini nga mga kapolisan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari si Action Roger Gotib, line number 1 sa report. Jer, may gabi, please kamin. Yes, action na may gabi sa tuwang aksyon, mga balita nga aton mandiri nga ginatutukan karon sila sa Cadiz Occidental sa pagdulong naton sa mga balita. Ang kaso kapag bayrar sang Republic Act 9165 sa Section 5 kag subong mga Section 11 ang pasaka na kaina sa sinigina mga adlaw sa isa nga nalakpan sa tong Sabado sa mga alas 8 pasado ang takda nga si Darrell Goritzo, 26 anyos si edad, kag residente sa Purok Sacred Heart sa barangay Zone 4, Ciudad sa Cadiz. Kuhaan ni siya sang anom tanang kasasation siya bukalakip ng buy-bus item. Kag ang mga persona ginakabigman nga street level target so, pa sa mga katapos sa kapulisan. Ang inisya karon ang yara sigapon na hunong sa bayan sang PNP Custodial Facility. Matapos kagin-file ang kaso kay na-inquest ni siya sa bayan sang fiscal diri sa may siyudad sang Cadiz. Damo man ang nagambal ngayon siya ang naguntas na sa pagbaligya pero sa gyapon ang target sa kapulisan bangod kay sa pasi sa patigayon niya nga surveillance sa kapulisan nga padayon siya sa gyapon nga nagkabaligya sang sininga Siabo Action Ereka. Tamay na biktima kay na di sang budol-budol naman no sa siyudad sa Cadiz. So galing ito ay magpa-record pero konfirmado. Nakuhaan 20,000 ka pesos kag subugman mga kulintas kag aritos mga lahasya. O boss kay Action Erek matapos nga nagwa siya diri sa isa ka department store o diri sa dako man nga department store Action Ereka. Okay. Pagkatapos ina-approach siya na yun sa isa ka persona nga daw, isa ka tawo nga maayo man sang panuksok ko no. Sa sila niya, ma'am, hindi mo na ko matandaan niya, classmate kami sa bata mo. Oo. Oh, niya, bata mo blang, classmate kami. Niya, di bata niya, lalaki mo lang bata niya. Ito niya, bago lang galing kami. Sila niya, nag-abot kay sila niya. Gindulong siya namon, kaya tinbalik na siya sa gwa. Tinulugin pa siya nga kuno, ang iya bata to sa abroad. Pagkatapos siya nga nag-entertain siya, ginagad siya, magsulod siya, sa lakyan niya dito. Ito naman sa may istorya sa sulod sa lakyan, ma'am, kay daw kainit yan. May na kay at least makaistorya kami sa bata mo o makaistorya ta, may istorya mo sa bata mo, nakita na ita. So dito na sinere ka daw, way na siya kuno na way na siya ining babayi, way na siya sang nadumduman ko din nga ginagal pa siya pa Jollibee pagkatapos ginambalan siya nga nagakinanglan siya sang
gapangay sila bulig ay mabakal sila kuno piyesa sa ila salakyan diri sa Cadiz. Okay. Pagkatapos sila nga ati mabakal piyesa sila nga mga muli ko din makabakal sa piyesas di man siya gani familiar gid kundi baklon ni mga piyesas pero tigaylo sa to te na ambal nga te ibide niya iya sini nga sing-sing ang iya sini nga kulintas ang iya kwarta kung may ara kag tigaylo man siyang ginatag siya nga pouch nga puno man sa kwarta Okay. bao gali kay ang unod aksyonerek mga papel nga gingunting-gunting aksyonerek ang amo nga baylo sa iya kwarta kag mga sing-sing. Sus. So nadali gid sa aksyonerek no sini nga adlaw kay ina ini nga hapon so aton lang gid gina balita ni kun ma-aware ang aton sinema tagpalamati nga Yan. hindi nyo gani kilala hindi ka upadala-dala sa matamis nga mga ginasugilano nila. Kung baga, don't talk to the stranger na lang. Kaya daw, hindi gidya amo mo. Kaya mayo sila magidiya kay mga mayo man kuno sila tindog. May mga kontudo sa laas, malaksonerek. Wow. Kag may ban pa sila iya, gali kay sindikato na gali aksyonerek. Sus. So, again, napurnada gito. Actually, way magani magpa-blatter gid. Kahit daw siguro na uyaman sa sining natabo sa iya. Kung mabalaw ba daw kalain, matuod mo nga batyagon nga ti daw na intuan ka bla. Tao na biktima ka sining mga budol-budol karon. Sa syudad sa Cadiz, Eric, nagpapanaog sang isa ka ano na siya, resolution bala. Ang local government syudad sa Cadiz, kita ko lagi sa posang Bilis Cadiz o yun Cadiz noon nga ila sining Facebook kay tungod sinaksionerek ang ginpapanaog ni Mayor Salvador Manning Escalante sa resolution number 2020-001 series of 2020 pursuant din sa Presidential Proclamation number 922 declaring that state of public health and emergency. So, tungkol sila among resolution man nga support nga sa diin ginamando karon diri sa syudad sa Cadiz nga ginaban karon ang mga public gathering na. Diri sa syudad sa Cadiz sa gathering involving sa tag 100 person nga participant. So, pataas, no? Kung magtaas sa isa kagatos ka more or less ka mga participant, hindi na pwede aksyonerek. Tungod sining gindeklarar sa Presidente nga State of Public Health and Public Health Emergency sa tungod sining Interagency Task Force on COVID-19 ang city government nag-resolve kag nag-implement sini nanopagid ang mga school event involving graduation rites, moving up or recognition ceremony. So, hindi naman pwede. Okay. Sa Cadiz na yan. We're talking about Cadiz, ha? Cadiz lang niya. Okay, Cadiz lang niya, kaya tigin-declare na niya mo. Oo. So, mga graduation day graduation rites na sa Cadiz, commencement exercise medyo ipaiway anay. Ipaiwayanay. Wala na sa graduation. Oo. Bisan mag-graduate ka pa da sa high school o kung sa kunano pa da sa college pa da sa Dinmanda, hindi anay. Hindi. Bali, siguro tagaan kaya graduate kaya tagaan. Ang diploma, ya pero ang activities ng graduation, ipaiway kita anay. Ang seremonya. Oo. Namo na matabo. Subong nga sa Metro Manila, gina-istoryahan kung ipatumag ang natawag lang nga lockdown, pero si Presidente niya, hindi anay, ilang taon na sitwasyon na subong, kasi ang record na subong naglabot na sa, kuan mong 24 ng biktima sa COVID-19 action na Roger? Amo gani action na kasi. Subong ang press conference sa Malacanang kung going subong with the President. Tiya mo na, no, ang dire sa Cadiz subong, tiya mo man na gani, kasi kuan man mga iloy, mga mayari gani din mayari gani din isa ka co-op lang at mayara sila nga General Annual Assembly Annual General Assembly. Walang anay. Nagtawag mo sa ako niya nga hindi lang anay kaya hindi madayon. Hindi anay pag i-announce. No. Kaya hindi madayon. Trabaho gali, hindi madayon ang graduation rites, moving up recognition ceremonies, mga sports event,
and other Ang mga- public assemblies. Mga propiesta guro na iti paiwayan na guro da, no? Ito paiway ganyan Okay, diri sa ato na di ang panaas sa Negros ang iban nga mga festival sa ibang mga syudad ito ginaplanuhan mga paiwayan na parlamenta tungkol sa ning COVID-19 Action Roger. Mo gani no daw ka natawag na scares bala no. No, makakululba. Daw ka kululba man. Although ngati way man isang makapugong sa isang paglaptay pero di ba sa man gumiyara kita prevention nga natawag mo. Correct. Prevention is better than cure sila nila no? Kaya mga proactive kita sa ganyan pag-intindi ko nga kaya mo ka question mo kasi nga nag-code red gidayon ng deklarasyon sang Department of Health lingkod kay para ng tao mas prepara na yun hindi Correct. pag-ibaliwala. Maprepara ka na kung gakalatumba ng tao. Mo gani muna mga gathering in paiway diri. Okay. Sa sunod sa kansiya madayon, tawagan ko ito namon pastor kaman ti kapo, nag-meeting kami para sa amon nga church anniversary April 5. Okay. Balo ka, kung mag-church anniversary kami, tingnan mo actionerek sa mga Participants. bisita namon. Okay. Kag mga pamilya nga Arab lati, nga dyan yung mga nubo sa 200, 300 ka mga tao. Dini ka na, 100 na yun, kundi kumadayon pa bala, kundi kung di madayon, kundi hindi man makasal ko sa kutong ginamo. Sa ano? Kasag nga ng balag ko nga amon nga food committee bla niya te ano mo ya Roger kinaw mo kaman racket. Oo, te. Racket Kita mo pati racket bala man sa upod mo no? Lego pulo lang ka kilo nga kasag gamay-gamayon talaga. Ang mga bagong tawag ng kasagdanay. Te. Para dabo-dabo, no? Tiago sini. Paiway gini. I-cancel ang anay guro. I-cancel na. Lama ko na ng mga gatherings ng matabo kung daw safe na ta sa sining COVID-19 yo. Gani kaya nabutan di ka na sinarikong for until further notice. No. Until further notice. But silingon nga ti, depende kung magsiling na nga left na nga mando. Oo. Ate, okay na eh. Ate mo na nga, kung si pastor pa naman to siya, prehan talang brada nga magka tigayon, pero kung digit man ti, way ta may mo eh. Gani man o. Yan laya masunod ta kung anong implementasyon sa gobyerno. Kagaway labuti para man sa safety ta. Correct. Action direct, no? Amo na. Ang mga gatherings sa secondary na yan eh. Kung na yan ay, kiti, anong talaga rin kiti, amo na yung kalatabo. Sa pila pag inaton ka mga balita action Eric, sayang man ang kabuhi sa isa di ka 28 years old nga daw na ginaway na siya nubiyaya ito nga to sa Kuwait, nag-suicide China sa ngaga. Nasa puwan siya nga nagabitay na sa sulod siya ila siya nga puluyan. Alas 8:45 kontak na na-discover siya. Pero kagabi, mayara pa siya gin-post mula nga sa iyang cellphone March 8. Dason may imbutang siya daw picture sang tatlo biluglungon bla. Amo nang iya nga tapos may mga post na siya mga hugot post siya nga daw nasakitan gid siya. Amo na nga ginabasyan sa pamilya nga posible ni siya nag-suicide bangod siya tungod sang ilaman to nga conversation siya sining nubya. Nga daw amo na daw mabulagay sila. Daw hindi mayo. Hindi abi maayo inalantas sa pamilya labi na isang lola. Kasi 38 anyos nga mo na ang ginalinan ko nga nag-suicide ang iya sini nga apo. Okay. Base sa investigasyon sa kapulisan kag base man sa postmortem examination sa bangkay, ang medical legal officer ni Resyudad sa Cadiz nga wala sang anuman nga mga lastro sa lawas kundi ang lagob lamang siya sining liog na igo sang PC nga yaging gamit sa pagbitay siya kaugalingon. Kag ang sunod sa pulis nga wala sang foul play kag homicidio ang pamilya nga hindi nga 28 anyos ang nag-commit gid siyang suicide bangod siyang tawag nga relationship sa pagigugma sunong sa lola sila nga may tatlo na siya ka nubya nga ako na po balan ko gina nga galing kay ang ato sa Kuwait amo gito kunong iya nga pinagid ka naluyagan nga nubya. So amo man to ang nakaangkon sa natawag nga conversation kag lain ay buot amo rason kun nga ini siya ang nag suicide
action, Erika. Okay. So, muli nga tumadulong nga report, mga balita kag mga informasyon gikan diri sa siyudad sang Cadiz, Norte gaban sa probinsya sang Negros Occidental. Sumiguno na maggubat pamati magsubong mayong gabi kag kay Nong Dolfo Manigos, Otto Julie Rebiasanco, kay Kapitan Madre Diaz kag Mr. Jonathan Diaz, abuman sa kay retired SPO4 Lanto Alvarez nga nagapamatagid sa sininga gabi. Direkta sa siyudad sang Cadiz, una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat Roger Gotib sa mga report. Ang balita ng Aksyon Roger Gotib live gikan sa siyudad sang Cadiz. Police report. Ginadurong sa kalawan sa Santon Plus sa Coffee Mix. Kita nga mga Pinoy mahilig pa mga pe aga og 2 hapon. Kung kaysa gabi, kung kaysa nagreklamo mo sa kaaton acid, sulok-sulok ta. Sa ato mga coffee lovers, hindi na ninyo inapagproblemahe. Ari ng Santon Plus Coffee Mix, ang kape nga himo sa soya, Santons kag Balonggay. May kafe ka na, may bulong ka pa. Tinanong pang ginahulat mo, magbakal na sa Santon Plus Coffee Mix sa pinaka malapit nga lugar para ka makainom ikaw sang healthy coffee, Santon Plus Coffee Mix. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Radyo Philippine Standard Time alas 10:34 na. Good evening sa batch 86 sang LHNHS kay Douglas Tunogbanwa. Haling kay Julito Gomez, Mami Elsa Berida, may gabi Brad G. Dilag, Toto Buknoy, sa kay Mr. and Mrs. Franco Villanueva Osorio Araman, Toto Benjiloxino, Gapaurok-urokid, si Miguel Barayoga, bata ni Agustin Barayoga, bao nagapaurok-urok gido, tupad siya ko ni Papaya, ay puwerti. Rogelyn Rehidadlong, may gabi dira, ari ko nagapamati sa Barangay Purisima, Banwa sa Manapla, Ray Jan Tan Villalon. Kapaurok-urok yun. Lamya ko lang gali mga Buot family. Alin kay Nolin Buot ang panamyaw. Sa kay JP Ahina and family, happy listening. Kay Heaven Heaven. Kay Madam Connie Delfrado and family. Para sila kapaurok-urok. Diri sa Saudi, wala man klase tungod man sang COVID-19. Siling ni Alan Castro. Tuod ka, totoo Alan. Sa Saudi, wala man da klase. Sa Jeddah, Saudi Arabia, nagamonito sa itong si Christine Hinovea. Si Mr. and Mrs. Nestor Escobido and family sang Morsha. Good evening, cold weather, kag masanag nga bulan. God bless you all. Siling ni Dory Hison. Good evening, Action Eric. Thank you lang ko. Wala maano. Gid ang pamilya ko sa motor. Sa kay Prince William, sa kay Steffi, kay Kid Pineda, mayang gabi haling kay Jonalyn Sivalia Pineda. Nelson Magbanwa Jr., mayang gabi gidra. Sa kay Rayjan Tan Villalon, sa kay Antonio Martin Carmona. Watching from Riyadh, Saudi Arabia, tami ako lang hinablos ko si Zayan Court Casabuena, happy birthday, no? Sa imo birthday, subong adlaw. Dapat i-close anay ang Pangiluwa lantawon basi may madisgrasya atong sakwan container ban suwestyon na ni Orlin Vergara Hinsoli, no? Sa kay Parita Nerlberg Tadlan, pare may gabi dira sa imo Kaporok-orok si paring Nelbert Tadlano para sa Action Night Patrol program, no? Sa kay Sister Oda Magbanwa, happy listening. Sa kay Buding, happy trifa. Sa kay advance happy birthday para buwas kadlaw. Mga kabataan ni Manang Roda Magbanwa. Kay Merma Magbanwa, happy trip man, ha?
Si Franco Villanueva, seryoso niya, wala-wala, signal ka smart. Kabulo bisyo ko smart. Sige. Alay sa report ni aksyon na Roger Cote, may balos pa nga report sa aksyon na Tam Monforte. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon Tam, ang gabi, apres kami. Yes, Action Eric, maigid nga gabi sa atong matagbulang ati, subong man sa atong programa Action Night Patrol. Isa iya ka lawas nga patay, Action Eric, ang nakitaan kahapon Marso 8, tuig 2020, pasado alas 6 sang gabi, Action Eric. More or less, nakita ining biktima, Action Eric, nga kahapon wala pa ini ma-identified, pero kay na-identified ining biktima nga mo si Rico A. Bilonyo alias Tantan, 29 anyos, kag residente asang barangay Bavira, siyudad iya sang Sagay. Kaga kahapon, Action Eric, nakita ining iyang bangkay nga nagalutaw na, kaga wala na iya sing kabuhi, kaga ang iya lawas, Action Eric, ara na sa state of decomposition. Kaga bangod sini Action Eric ining biktima, gindala na lang iya sang iya mga pamilya diri sa may Niniel Funeral Home, agod nga patigayonon ini sa pag balsamar, kaga igalubong man ini, Action Eric, man ini man padugayon, bangod nga ara na sa state of decomposition ining biktima, kaga kainasang aga, Action Eric, na identified din siya nga mo si Rico A. Bilonyo. Kag bangod sini, Action Eric, ining biktima nagapamunit o kung nagapangwa isda sa nahinabitan iya nga suba, Himugan River, dira iya sa may barangay Bato, sakop sang barangay Bato, pero bangod nga medyo bulubaskog manggawa ang tubig, kay bangod nga bago lang gid nagahulaw ang mabaskog man nga ulan, mangliligan nga mga inadlaw, amo to kabangdanan, Action Eric, ngining biktima nalunod o ko na lumos, Action Eric, nadala iya sang tubig, kag amo ini nasapwan ng ini nga wala na sing kabuhi, kagara na state of decomposition. Kag duwa iya ka mga wanted person, Action Eric, ang matigayon man nga madakop iya sang katapos sang kapulisan sang Sagay City PNP, ining top 6 most wanted person nga natigayon iya nga madakpan kay na Marso 9 2020, masado alas 11:20 ang takna kay na sing aga sa Purok Rosas di Baybayon, Barangay Odsagay. Nga amo naman iya si Michael Alob E. Labrador, 46 anyos, may asawa ka residente iya sang Sitio Kamantigi, Barangay Odsagay. Kaga bangod sini, Action Eric, ang katapo iya sang kapulisan sa pagpamuno iya ni Police o kon Police Staff Sergeant Jess Arnado, warrant PNCO, sa pag-supervise naman iya ni Police Major Antonio Benitez Jr. Natigayon ini siya nga madakpan bagi sa warrant of arrest nga gin-serve sa iya nga may criminal case number 4128-S sa kaso naman iya prostrated homicide, kaginisyo naman niya ni Honorable Judge Renato D. Muñez, Executive Judge sang Regional Trial Court Branch 60, nga nabase naman iya sa siyudad sang Cadiz. Tag napinsahan ini siya sa Pebrero 15 tuig 2011, kag may piyansang rekomendar ang korte 24,000 ka pesos para naman iya sa iya temporaryo nga kailwayan. Ikadua nga wanted person, Action Eric, nga matigayon naman ang dakpan kay na pasado alas 2:15 ang takna sing hapon sa may National Highway, Barangay Poblacion 1, Siyudad sang Sagay, nga amo naman iya si Edward Inventor Il Labiogo, 47 anyos, may asawa, residente sa Romar Extension, Barangay Poblacion 1, Siyudad naman iya sang Sagay. Kag natigayon ini siya nga madakpan kaina sa amo iya na inabitan nga lugar, paagi naman iya sa warrant of arrest nga gin-service sa iya nga may criminal case number 17-6188-A sa kaso naman iya niya pagbayular Section 12 Article 2 of Republic 9165, gin-issue Regional Honorable Judge Reginald M. Puentevilla, Executive Judge sang Regional Trial Court Branch 73, Siyudad Imaniya sang Cadiz, napitsahan Hunyo 29 tuig 2017. Kag nagrekomendar ang korte naman iya sang piyansa
sa sining suspitsado 40,000 ka pesos para naman iya sa temporaryo nga kailwayan. Tingog ni Police Major Antonio Benitez Jr. sa interview kay na naton Action Eric angot sining mga wanted person nga natigayon nila iya nga madakpan kay inasang sining adlaw. Ini nga top 6 most wanted person naton may kasong frustrated homicide sang February 15, 2011 paninagwa ang iyang warrant of arrest kag ini siya natigayon nga madakpan kagina mga alas 11:20 sang aga sa Procrosas sa Tibay Bayon Barangay Old Sagay si Michael Alug. Dugay na ni siya nagapanago pero sa bulig sang pumuloy nadakpan naton ini siya nga may kasong frustrated homicide. Kag sining hapon may nadakpan man kita isa pagid ka wanted person agi na-categorize naton diri sa Sagay City sa wanted person. Ini siya may warrant of arrest for violation of section 12 of RA 9165 kag ini na issue sang June 29, 2017. Ini naman ang wanted person nadakpan sa National Highway Barangay Position 1 Sagay City sang mga alas 2:15 sang hapon. Ag ini siya sila nga duay pag turnover naton sa issuing court para ma-process ang ilang booking. Amo to Action Eric ang pagpalayag ni Police Major Antonio Benitez Jr. angot sining duha ka wanted person na tiga nila yang madakpan sa sinigid lang nga adlaw. Kag ining duha ka suspisado subong Action Eric punong sa custodial facility sang Sagay City PNP. Ginatamyo lang naton sa sining gabi ka puro korok sa pagpamati sa aton nga programa ang panimalay ni Pastor Danilo Sapanta diraya sa may Banwa sang Morsia. Gikan diri sa siyudad sang Sagay. Action Tamon 40 nag-report o nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Salamat kinaksyon na Tamon Forte. Ang balita na Tamon Forte live report gikan sa area sa Escalante ag Sagay. Ginadurong sa inyo sa kawas sa DTX 500 capsule o Galia ang pagtumar sang DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule may tatlo ini ka mga anti-diabetic properties. Charantin nga nagapanubo ini sang glucose, vicin nga nagakontrolar sa imo sini nga blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga efekto sang insulin. Para sa may mga diabetes, para ini sa inyo, tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Alin sa report ni Action Tamon Forte, silot sa report ni Action Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yari si Action Percival Villamor. Line number 3 sa report. First, may gabi, please come in. Mayong gabi, Action Eric, kag subong man sa aton nga mga suki nga tagparamati sa Action Night Patrol. Traffic accident nga nagtranspire alas 4 sang hapon sa highway sang Barangay Hagimet, La Carlota City. Involved dire ang isa ka Mitsubishi truck nga may temporary plate number 060409. Kagi naman niyo ini ni Leo Coltor E. Mundiar. Leo Coltor E. Mundiar, 49 anyos, pumuluyo sa Canla Untres, La Castellana, Negros Occidental. Kag ang isa dire amo ang tricycle nga Barako 125 color itom nga may sidecar color blue nga nagabiyay ini Agimet kag La Carlota City. Kag ginamaniyo naman ini ni Romeo Ribato E. Oreo. Romeo Ribato E. Oreo, 45 anyos, pumuluyo sa Purok, Mabinuligon, Barangay Hagimet, La Carlota City. Samtang ini nakadalagan ang Mitsubishi na tracking halin sa Barangay Hagimet pakad halin sa Hagimet pakadto sa La Carlota nga may karga ini Action Eric nga inugbulante. Puno ini sang inugbulante pakadto sa siyudad sa La Carlota. Hinali lang ini Action Eric naglupok ang panguna nga guma sang amo nga tracking. Kag wala na kontrol sang amo nga driver sang tracking. Kag hinali lang
na sagipit o kun nga nadalasa ang nagaparking nga tricycle dira sa higad sang highway sa dalan sang Hagimit. Kag ang tricycle nagdiretso sa higad kag nagdasok dito sa puno sang Jimilina nga may may bangko ini. Kag dako gid ang pagpasalamat sa mga tao o kon sa mga residente nga sa ina nga mga oras alas 4 sang hapon, swerte man nga wala gid sa ni isa ka bata o kon nagapungko sa amo nga bangko nga kalabanan aksyon Eric kinastambayan ina sa dira nga nagabantay sang isda kung kaisa nagabantay sang salakyan apang atong oras wala gid mi isa nga nagapungko sa amo nga bangko. Kag ginali lang ang tracking, naglupok ang guma, kag ginaplit ang among tricycle, kag ang tricycle may nakadamage ini. Ang sidecar ini, ang steel top ini, nga nagupigid, kag nagdiretso sa higad, kag nagdasok sa puno sang Jimilina. O sa mga pumuluyo, swerte gid, kag anghel. Ang among tricycle nga wala gid sang pumuluyo o kun bata nga naalitan sa amo nga pag-aksidente nga natabo sa amo nga oras alas 4 sang hapon. Karon ini ang kaso ara karon sa Traffic Section Division sang Traffic Division sang La Carlota Police Station. Amo ini ang nakuha naton nga report gikan diri sa siyudad sang La Carlota para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor, report sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kin Aksyon Percival Villamor. Report ni Aksyon Percival Villamor sa Central Negros. Ginadurong sa iyo sa karawan sa Santon Plaza also puno sang whitening formula batok sa mga dark spots. Santon Plus Herbal Soap, epektibong habon sa pagpaputi sang panit, ilok, tuhod, kag, siko. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Ali sa report ni Percival Villamor sa Iluwanta report ni Action Nonoy de la Cruz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Action Nonoy de la Cruz, line number 3 sa report. Noy, may gabi, please kawin. Action Eric, ngayong gabi, ngayong gabi gis tayo palamati sa Action Night Patrol sa Action Radio Bacolod. Report nga aton madala sa sining tinion, may kantanan ini sa ginpatigayon nga checkpoint kay na. Sang katapo sang Sipalay City Police Station sa pagpanguna ni Deputy Chief, no? Anthony Saing, Lieutenant Anthony Saing, nga kung sa diin sa ila sini nga pagkandak sang checkpoint, may ara sila sang natalupangdan, no? Nga pasahero sang isa ka auto, nga nakilalaan nga initially may ara nga warrant of arrest, no? Tigin serve ang warrant of arrest gin hold atong na checkpoint nga isa ka auto kag konfirmado, no? Nga ang nagasakay sa na checkpoint nga auto may ara gid sang warrant of arrest, no? Kag tsambagid nga ang pagpatigay sa checkpoint kay nga ang mga nagasakay duhagid sa ila, no? Ang may ara sang warrant of arrest. Magutod ini Action Eric, kag ini sila ginasuspetsuhan, no? Malimpas ang una nga among operate sa kabukiran, dili sa bukid hasta sa ubos. Mga ginasuspetsuhan nga among responsable sa mga pagpang-hold up sa mga panel bala nga naga-deliver de sa una sa Sipalay. Amo ni sila nga mga ngalan, kag amo man ni sila nga mga ngalan nga naguluwa nga madamo sa mga ginpanghimo nga mga kalakasan o kung pagpanguha sa mga gamit sa minahan sang una dira sa Maricalo Mining Corporation o sa mga scrap bla.
Ini mga nagladakpan sa aton mga pulis nga may ara warrant of arrest magutod ini nga amo sanday Francisco Ipugon magulang ini no 29 anyos ang edad, soltero kag pumuluyo sang sitio Manluya, Barangay San Jose, siyudad sang Sipalay no. Miyembro ini siya sang Ipugon Criminal Gang. Ang nadakpan pagid nga may ara man warrant of arrest no. Ining si Francisco Ipugon gali nadala ini siya sa isa man katawo sa ang pagitsindiko tiyo nila no nga may ara sa nga warrant of arrest ital ining si Francisco Ipugon no. Nadala ini siya kag ang isa pagid nga may ara sa warrant of arrest ang sini nga manghod nga si Roel Ipugon, 25 anyos ang edad, may live-in partner kag nagapuyo ini sa Phase 4 Barangay Handumanan, siyudad sang Bacolod. Miyembro man sang sining grupo ining Ipugon Criminal Gang. Ang report nagapahayag na pasado mga alas 3 ang takna kay na sang hapon sang magandak sang checkpoint ang mga katapo sang Sipalay City Police Station kag amo to nga ginhold ining duwa kay may ara sang warrant of arrest kag sang ginosisa ini sila Action Eric na recover sa ila sila nga posisyon kag control ang mga armas luthang no. Kangay sang isa ka caliber 45 pistol ang score nga may serial number 1337719 no. Isa ka unit man sang caliber 38 revolver ang score man na may ara sang 5 tanan ka mga bala no. 5 tanan ka mga bala samtang ining score nga 45 may ara sang 20 tanan ka mga bala, may duha ka magasin no. Kag magluwas ini na recover pagi sila sa posisyon kag control ang isa ka short magazine o short steel magazine nga isang M16 Armalite rifle nakuha man sila nga posisyon kag control. Mga kauturan Action Eric ang ila sila ginasakyan isa ka Toyota Vios nga ang report na nakuha naton ila lang ini nga arkilahan no. Ini nga salakyan para nga magkanto sa Sipalay kay ang report lugang nga nakuha naton makumpanyar ini sila makumpanyar ini sila sa ila sini pa kay isa nga kumatandaan sa atong mga tagpalamati atong natabo nga aksidente sa atong nagliligad nga mga inadlaw dito sa may sitio Malangog barangay Hill Montilla nga on the spot kinapatay atong si Sagmon ang apelyido pagkatapos ang driver pagid no wala din sa record ko driver pagid nga sa ulihigid deklarar mga napatay nga gidala pa sa Bacolod bali duha ang napatay sa tong aksidente sa motor no single nga motor wala man sila sang sugata o galing naglapaw ang ilayang motor sa dalan sumablay sila dito sa Kabalonggayan kag amo tong resulta duha sa ila ang napatay. Ang isa nila kaupod wala iyang magpabulong sa paya nga may mga naangkor ba ito nga mga pilas pero wala iyang magpabulong no wala magpa-blatter dire sa atong pulis atong napatay nga isa nga ang apelyido Sagmon ang report ko nakuha nato nga pakaisa din siya magulutod Ipugon pakaisa nila to tikay nagid lubong makumpanyar sila na-intercept sila sa atong mga pulis bangod nga may ara sila sang warrant of arrest ini sila ang pangdakop kag sa ulinaw si saan nga may ara sila sang armas luthang no. Ang warrant of arrest ni Roel Ipugon nga manghod dito pahalin sa Barutak Giho no. Nga kung sa diin nagapangatubang ini siya sang kaso nga illegal possession of firearms man na dakpan ini siya nga may ara dala armas luthang kag napasakaan man sang kaso kag sining ulihi lang nagwa ang iya sining warrant of arrest no. Tingog gi sila nga magutod kag ginapatihang ining grupo magpamilya ini sila kay man ang may ara sang isa ka warrant of arrest nga pareho man sa ila sining apelyido ginapatihan tiyo nila ato no nga madugay naman nga ginapangita sang mga alagad sang kasuguan. So ini pagkadakop sa ila posible suno sa mga informasyon nga nakuha naton pasi mapahagan-hagan man ang ila sini mga aktibidades kalabanan sang ila sini nga lakat no suno sa balita nga nakuha naton pang hold up kag pagpangawat.
Amo ning report katong sa sining tineon sa ligri ari na sila subong na-detain na diri sa custodial facility sang Sipalay Police Station. Direkta kita nagapalayag diri sa aton area of responsibility diri sa siyudad sang Sipalay. Sa gihapon, ini ang inyong ka-aksyon. Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kay Aksyon Nonoy de la Cruz. Live report dara sa siyudad sang Sipalay Police Report. Gina tayo madara happy listening kay John Evelyn Tomaki Bruce. Nagapaurok-urokin si Madam Merly Loplopo, harap pa, gapaurok-urok pa. Si Watski kay Trujillo, Gerald Babaw. Sa Kuwait, araman si SP Bawin Mata Dispi. Si Straw Hat Luffy Faramiran. Kapaurok-urok man, no? Si Sir Binji Hiron, araman. Migoko Edlo Mugdang, araman, no? Si Rodolfo Astrologo Tahan Langit. Si katandans lang sila ni Eden Tribunsay Hordan. Sa kay Redney Plana. Lelevet Ninyan Family. Sa Purok Mara Mandalagan, Lula Consing Dorias. Urik Soogon, kag Pamilya Brillantes. Rin kay Tintin Soogon Brillantes. Chris Ariel, mayong gabigid. Sa kay Febs Helbolingo Gaton. Sa katandans lang si Jocelyn Kalamaan, gapaurok-urokid. Si Lamborghini Parlan. Si Lawin Villa Ispin. Tami ako lang Perlado family sa Silin Homes, Fortune Town. From Buson, Perlado of MB Sun Road, Yatsuka, Taichung, Taiwan. Si BG Parcon, napaurok-urok ito. Si Barry Colodo Itorsaita. Sa kay Kathy sang Sumag, halin kay Pribon Alvarez sang Panamyaw. Sa kay Ebony Butcher sang Germany. Sa kay Mr. Edwin Pineda and family. Nagapaurok-urok siya. Kami ako nilang parents ko sa may Hacienda Villa Amparo, Barangay Maaw, Bago City. Asawa ko nga si Melody. Bata ko nga si Janjan nga nagatuon. Naghambal sa Ilonggo kay mabakasyon kami sa Maaw sa Siraklase. Panamiyawalin kay halin sa Santa Rosa, Laguna. Sa kay Jordain Montorio. Sa kay Madam Marcia Coral, may gabigid. Catalan family sa Granada, tamyaw ka mo ni John Cesar Catalan. Sa kay Robbie Rosmi, happy listening. Nagapaurok-urok ito. Pamati sa Aksyon Night Patrol Program. Sa Caridad, tamyaw ko dira si Caridad kag si Arlino Kausing sa Victoria City. Alin kay Kausing Katulay Yunon. Sa kay Kumari Coruena Jopinis Bakiano. Sarah Lee, may gabi, Kativer. Kapaurok-urok din siya. Si Julinda Famoso sang Barrio Maaw. Tamyaw ka ni Sally Auki Di Sosa. Engineer Arthur Normandy sang Barangay Takuling and family. Arturo Santander. Joe San, kag pamilya Miraflores Cagcuales. Sa may sitio Sitio Cubay, Barangay Inapoy, Kabangkalan City. Si Teresita Urita Kahoraw, Araman. Sa Hong Kong, ara si Sarah Lee. Si Lainey Yeni Pomoseno. Si Cabrillos MC, Araman. Paraiso family sa Bago City, specialmente sa kay Papang Boy, kag Mamang Merly, Paraiso. Ang panami halin sa Quezon City, Girly Paraiso Isplana. Sa kay Mamski Dorimon Melis con Miles. Mayong gabigid. Paurok-urok sila ho. Kami ako lang, monitor kami sang bata ko nga si
Saint Benz Bukabal, taga Barangay 16, halin kay Razel ang Panamyaw. Sa kay Mr. and Mrs. Lilia Taton and family, Mr. and Mrs. Ramon kag Lilia Taton, Mr. and Mrs. Rimo kag Clarita Tampipi, Toto Clark dira, Gardenville sa Division Barangay Tangob. Mr. and Mrs. Jodred Calves Pamposan family, Antonio Nono Abuyon sa Miagao, sa kay Bunker Gemini, sa kay Vinos Arisgado, sa Tornino Partidas sa Banako nga mapisan, Jocelyn Partidas. Kami ako dala amigo ko, gahigda karon si Ranran, alin kay Rabor Richie Boy Yap. Jocelyn Paridas, tera na. Nonoy gimapanda, may gabi ha. Miyembro sang PGIB, Guardians Bacolod Executive Council, from Bro Art Chairman Vic, alin kay Bunker Gemini. Kuntuhan family, sa Tangob, tamya ka mo ni Kim Rosalina, kay Mac Joben Abuyon, happy birthday da sa inablos ko, alin kay Antonio Nono Abuyon. Kay Jinky Dageya Montelibano Miraes, sa kay Tuto Jonathan Banyes, hidla mo ta kay Tuto Jonathan Banyes ba? Ara sa gyapon ga pa urok-urok ko pamati sa Action Night Patrol. Kay Tuto Noy Aldea Ricky, bina-burn ko da nga si Alex Payas, Purok Paho 2, Estepanaya, alin kay Zizay, ang ngalan. Sa Bilamonte, si Maverick, sa kay Maverick sa Bilamonte, Mike John Seva, Raman, paring kay Naron Sagay, sa Tokyo, Japan, Romo Pasaporteles Calvo, Adonis Aguilion, may gabi, alin kay Julinda Aguilion, Jocelyn Songko Midyada, baw gapa urok-urok man, si Calvo Zuba, Cheryl Dulaka and family sang Dubai, gapa urok-urok ito. Kami ako nara sa Mrs. Padilla, si Shaira May Perez, sa Barangay Gipanaan, kag Seva family, Boy Lugan Brotherhood, grupo ko alin kay Mike Jan Seva. White Noble McLean sa Talisay Police, may gabigin kay Jean Britannia, sa kay Willie Carcasitas, Ray John, Nate Caviles, mo sila ha. Sa Tampalo Kabangkalan, si Agapito, si Nogban Ukana, Franco Villanueva Osorio, kapaurok-urok kita, pamati sa Action Night Patrol program, no? Ang tabi ako nilang amon pilot si Christian Calbo, Martin Marcian, guwapo kag si Lodi mo, si Lodi Jefferson, Lucas Santanan sang ABS-CBN. Ga pa urok-urok yun. Si Richard de la Banda, sa Mrs. Pablito Benedicto and family, happy listening lang ha. Sa kay J. Hardilesa, kay Mrs. Charlene Hardilesa, nagapaurok-urok idira sa area sang Barangay Banago. Ayos, balik kita, we'll wake back. Balik ka report ni Action dyan, pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corp. Ikaw nang ginapamati ang namon
kasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolog nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipanaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Ginatay na taladra at basa happy birthday para buwas kadlaw sa kay Kumarita Ninit Ilegison nga magahiwa sa kadlawan buwas kadlaw dara sa may firm bill. Sa kay Kumarita Ninit Ilegison, happy birthday. Alin kay paring Art Ilegison and kids ang panamyaw. Sa kay Bobby Muñoz and family dira sa Talisay, happy listening. Maninoy Mai kay Manina Chari Salvacion dira sa La Carlota City. Si Roming Bautista, driver sang Angel Taxi, ara sa Golden Field, nagkapaurok-urokid. Siling ni Nonoy Manggubat. Si Dain,
Jack Flores sang San Enrique, kag tanan nga employee sang Tangob Shell, pinatamyaw kamo ni Hill Magallanes mayon dira nga pagpaurok-urok. Kay Manong Mario kag Manang Linda Berdifrado sa kay Roming Guanzon and family dira sa Barangay Banago nagapaurok-urok gid. Pamati, no? Sa kay Nanay Sitas Maglunob sa Purok Turo-Turo San Enrique, nagamonitor gid, no, sa aton sini nga pangalagad. Sa mga guards ng Palawan Pawn Shop, Alihis Branch Security Guard Mendoza, kinatamyaw kan ni Dapoy. Si Cesar Jan Docto, nagapaurok-urok pa upod kay Lisa Ramos Ilon, kag Lamayo family dira sa Araw Vista Alegre, kinatamyaw kamo ni Kukoy Lamayo. Balikanta si Aksyon Jan Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Kaya sa Aksyon Jan Diaz sa balik na report. Aksyon Jan, bis ka ba? Ginbawian sa kabuhi samtang ginabulong sa ospital ng isa ka senior citizen naging kilala kay Nympha Fernandez, residente sa Purok Kamingawan proper, sakop sa barangay Talok, Syudad sang Bago, Aksyon na Kaibaluan. Ngining si Fernandez ang nabuguan sa isa ka single nga motorsiklo nga ginamaneho naman ni Mark Buncalon de 19 anyos, residente man mismo sa Purok Kamingawan proper, barangay Talok, Syudad sang Bago, Kusiriin. Nagluntad man mismo ang aksidente nga tak na launa 15 kaya nagidlamang sang hapon. So kay Police Major John Joel Batus-Batusan ang Station Commander kung Chief of Police sa Bago City PNP nga nagikan sa ilang sentro kung health center ining biktima kag papauli na kung tani agod nga magpananom nagtabok sa dalan apang ininari na lang rabungguan sa isa man ka single nga motorsiklo. Una nga nakaangkol sa pilas at air kag ulo ining si Fernandez gindalaman una sa Bago City Health Center gina-transfer diri sa Corazon Locsin Monterrey Memorial Regional Hospital kag pila ka oras ang nakaligad ini ang ginbawian naman sang kabuhi. Samtang si Buncalon ang karon padayon man ginabulong sa area sang Bago City Health Center kag ginawala-tulat tag nga makuan man sa nagkigong affidavit ko na pagpariyag sang ato naman nga mga kapulisan. Sini nga gabi nagsasaman sa bypass operation ng mga kapulisan kung sa diin na recover nila diri ang kapin 166,000 pesos ka balor sang ginasuspetsuan Cebu o galing lang kay nga subject sa bypass operation nga si Aaron Atuela legal ang edad ang nakabalagyo sa bypass operation. Ining operasyon nagipadayon sa mga kapulisan sa Police Station number 2 sa area ng Purok Naminami, Barangay Banago, Syudad sang Bacolod. Sa Police Station 2 Commander Police Major Sherlock Gabana, kad makaduwa na nila kabesa sa ini nga pag-attempt kapag bypass batok di kanatuela apang kumo maduludan log actually sa kadwa nga kayunan ini naman ang nakapalagyo. O galing lang kay gindakop sa mga kapulisan ng tatlo diri ka may mata sining natuel kang na lamang siya mismo ang may kagutod nga ginkilala naman Sanday Raquel Galgaren, 28 anyos, kagang may sining si Armando Galgarin, 56 anyos, kagang isa pang lalaki, ang kilala kay Arlie Galgaren, 29 ang edad. Sila nga tatlo ang pagkasakaan sa kaso nga paglapar sa layi, ang nagdibig sa pag-upo sa pag-upod o grabe pagpakigbahin sa transaksyon sa illegal nga droga, kaya naman ang obstruction, aksyon na kapasaka, batok sa iban pa. Karon ini sa tatlo presos custodial facility sang police station number 2 para sa nagkaigo nga disposisyon. Mga kaksyon tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatihan sa aton lawas sa mong paguyang o kanang pagrubo sang aton immune function. Ang mahigko nga kolon kagang hindi regular na pagpagwa sa higko sa aton lawas ang may dako ka papel sa paggawa sang aton immune function. Ang dapat imoon simple gid lamang magamit ko magtumar sang Super Fiber. Ang Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sang FDA Philippines. Rakta sa Batrol ang taglibot sa Bacolod. Aksyon John Diaz. Una sa Batrol sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat dyan, mayong gabi dira kaga-monitor pa sa aton ang grupo sang Bakit Boys, pamilya ko dira sa Kaduaan, Cadiz City. Ang panabyaw lang kay Jinky Dagea Montelibano Mirais. Sa kay Kala Miyapa Pachay. Mayong gabi. Sa kay Cesar Jan Docto
Tamyaw ka ni Ladin Jorn. Ang resulta sa Lotto 655 Jackpot price wala siya nakakuha 70.7 million pesos. Resulta 43, 50, 33, 49, 25, 20. Again, 43, 50, 33, 49, 25, 20. 645, wala siya nakakuha sa jackpot price ng 8.9. Resulta 645, 26, 16, 42, 34, 41, 3. Again, 26, 16, 42, 34, 41, 3. Ayos. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sining amano nagsalit patrol program. Kita magatakop temporaryo, kita magabalik buwas, same time, same station. Ato sa lima patrola, unit reporters in action nga napalaga, kagabi, Action Roger Gutib, Nonoy de la Cruz, Parcibal Villamor, Tamon Forte, Action Jan Diaz, Nani Karang ato piloto sa Patrol 3 Nabara Patrol, News Center Action Andy Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, Backup Security Guard Tunugbanwa, Back to Back Security Guard Campaner, with IT expert Shell Elray Dutilios. Transmitter Control Tower, Barangay Talog sila sa Mako, si Broadcast Engineer Edward Balico, Back to Back Security Guard Rene Cordoba, sa Kasama Station Manager Asyrona Magbanwa, Production Chief Just Director Rex Cantong, ang inyong lagad ang Korma na Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Kung naman sa Action Eric Magbano na kasiling adios, amigos, hasta la vista, ayaw makalipat at is magtulog, magpangamuyo, sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio.